Sa number 4, wala pa man makabalik sa pwesto, liwat nga ginrecommend sang sangguniang panlungsod ang pag-suspend sang duha ka bulan sa punong barangay sang barangay 16 sa Bacolod. Ginaprobahan sa katapos ng konseho ang rekomendasyon para sa dugang 2-month suspension bato kay suspended punong barangay Joseph de los Santos nga liwat ginpasakaan kaso sang iyaman kaupod nga barangay officials sang barangay 16. Inya may kangtanan sa pagsupak sa Republic Act 7160. May angot sa iya 5 consecutive absences sa barangay session. Sunod kay Councilor Al Victor Espino, pamuno sang Committee on Laws and Ordinances, kabahin ini isang preventive suspension batok sa punong barangay nga napapanaugan na sang 6-month suspension. Ini ang may kangtanan naman sa kaso nga grave abuse of authority, grave misconduct, serious dishonesty, kag conduct prejudicial to the best interest of service.